The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Las 7:01 Action Radio Philippine Standard Time sa lawat na mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Action Firing Line yari kita sa Huwebes nga pagpangalagad. Unang Huwebes ay kapitong bulan sa nga tuig sa mga Water Tiger tuig 2022. Action Firing Line. Inyo ka action Marlon Hiruvuya tubtob sa takna nga alas 9. DYEZ, Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Unahon tayo na hibalo kung ano alakat sang tiyempo naton kay ang report ka na baton tamay ara sang ginapaabot kita nga manugsulod nga bagyo diri sa Pilipinas. So, Action Gun Republika sang PDMPD Action Gun. Mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Action Ray. Sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari, lakat sang aton tiyempo sining gabi. Huwebes kita karon nga adlaw Hulyo 7, tuig 2022. Ginabantay-bantayan nato na, pero outside pa spar, layo pa sa katama, daw dako-dako man ang sirkulasyon niya, may isang isa ka bagyo. Sa karon niya ang aton nga kapungsuran southwest monsoon, no, nagaapekto sa nakatungdan nga bahin sang aton kapungsuran. Tikon man nakatungdan nga bahin dala kita Western Visayas, mga Zamboanga Peninsula, Kabikulan, Aurora, Isabela, Calabarzon, Mimaropa sa Cagayan, Metro Manila, Zambales kag Bataan. Ang naga-impluwensya southwest monsoon ginaopdan sang monsoon trough. Idulot yan ang magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. While sa iban nga bahin sang aton pungsod, nagapabilin nga may pagulugalom lang ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May naligwin man ini nga mga pagulan o kon pagpanaguob nga tuga ini sang hangin habagat o kon southwest sa monsoon. Ang aton nga coastal shoreline condition, western section sa southern Luzon, kag diri sa aton sa western Visayas sa ara kita sa kasarangan nga magahalin sa direksyon na bagat na nakatungdan o kun southwest, amo ning aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa 1.2 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Jutay nga pagtaas alas 4:06 sini nga hapon naguna ang aton nga taob 1.0 kag ang hunas buwas sa aga alas 8:07.3 metro ang kanabawon. Kag alas 5:31 naman sini nga alas 6:15 sini nga hapon tunod si haring adlaw magabutlak ini siya alas 5:31 buwas sa aga. Ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius. Medyo mabulubog daw gamay. So, muna ilakat sa aton, Chief Boss, yung gabi. Action Gun? Action Marlon na. Inang ginasiling balang bagyo nga posible magsulod diri sa aton, pilak-bilog to, mga duwagid. Saan wayhan posible nga magasulod sa aton? Ina kung mariyon gabi Action Gun? Inang ang pila ka weather system sang aton nga tropical cyclone daw ang ara dagin post sang pag-asa. Mga 2 hasta sa 3. Si sino to? Si Duming. Duming. Ang pinakaulihi. Antes kay Duming, si Kaloy. So, 2 na. May ika-3 pa, hindi na paabot, no? Pizza, 8 pa lang karon. Pizza City. Posible, mangin 4 na siya. Layo-layo pa. Matapos ang bulan sang inyo. Kamayara sila mga 3, 4, no? 3 hasta sa 4 nga bulan sinisang piksang tigululan.
So mo niya, balantayan naton. Ang ginatawag ta nga monsoon break, gapaang medyo nagamat-amat sa huyang. Nagadominante subong ang ulan-ulan na. Ara na matamat naton mabatyagan. So mo ning peak season, Yes, tigululan, Hulyo kag Agosto. Amo ning tawag nila action galing nga peak of typhoon season. Amo ning July to October, no? About July tas buong July hasta Agosto, Agosto. no? Pero tungod sa may climate changes, no? Sa current trends sang global spectrum kag upod na ta sa Pilipinas. Ang July kag August kundi amo na siya ang peak, no, sa nagliligad ng mga tuig. Ara na nagapadayon hasta Oktubre, Nobyembre may bagyo pa sa gihapon. But kon September, Oktubre, Disyembre gamatamat na siya decimate ga decline ang bagyo kung pila ang masulod. Pero hasta sa Nobyembre ara pagyapon daw mga 2-3. So bot singa nun sa gunso niya ni September, Oktubre, Nobyembre tungod sa climate change ni. Sige, So, muli. salamat kag sunggan. Sige, okay. Action firing line. Kabay pa nga ang mention sang pag-asa nga managsulod nga bagyo, di lang madayon kay sino ba lang luyag nga mga bagyo diri sa Pilipinas ha, walgiday. Action firing line. Kaya mo na yung muno naton nga kung napag-asa ang pahambalon, ara kita sa peak of typhoon season na. Nagaumpisa bulan sang Hulyo, kag kung si aksyon gani pa tubtob Agosto. Hulyo hanggang Agosto kada tuig daw mo ginipermi ang ginaamagid sang bagyo diri sa Pilipinas. Action firing line. Firing line. Tikong kaisa Hulyo, Agosto hasta pa mag-Oktubre. Kapyar ka mo nagliligag ng mga bulan sa Oktubre. Kung di malipatan sa Bacolod City, nag-enjoy ang Bacolod nun kag Negrosanon sang ginahiwat nga Mascara Festival, no? Di mayara gid na adlaw da, mayara na time gid nga nagatupa ang ulan kay manti, amo pa nagali labutan pang bulan sang Oktubre niho, no? Sang ginatuwag nga peak of typhoon season kon pag-asa ang ato sa nga pahambalon. Action firing line. Damo-damo sa mga tropical cyclone sunod sa pag-asa ang magasunod sa Philippine Area of Responsibility. Man ang average sa mga kaksyon, around 11 to 12 tropical cyclones ang ina-expectar nga magasunod sa sa Philippine Area of Responsibility sa nga tuig 2022. Kag ang percentage, ang porsyento nga ining pagsulod sang alain nga panahon sa atundi, kung magaras matupa siya sa peak of typhoon na season, mga 70% ged ma-develop siya bilang isa ka bagyo. Action firing line. Firing line. Ti may ara sang nagsulod na sa atundi. Amo ni ang tropical storm nga si Duming. Nagligad nga si Manani amo ning katapusan. No? Katapusan nga nagsulod nga bagyo sa atundi sa mga 2022. Ikapat pala ni sa galing. Ikapat nga typhoon for 2022 ining tropical storm nga si Duming. Nagwa ni siya sa Philippine Area of Responsibility, nagligad nga Hulyo 2, no? Nagaligad nga Sabado, mga kaaksyon. Ti may nagali naman nga lain nga tiyempo, tiyaman na pangamayuon ta, nakabay pa, hindi lang magtigbaliw bilang isa ka bagyo. Action firing line. Inyo ka-aksyon Marlon Hiruvoya aksyon firing line sa mga late tuners nato nagatutok na kamo sa sari nga panatuntunan nga mabatian Lunes tubtob Sabado. Action firing line la 6:45 tubtob sa tak na nga alas 9. Manabo naman sa mga balita ang nabatian naton subong nga Huwebes nga pagpangalagad. Action firing line. Di na kita magpaligoy-ligoy pa sa iluwanta ang mga nagapanguna nga mga balita sa ato sa nga pagpangalagad. Una sa balita. Una sa aksyon. Antes ang balita lokal, unahon tagid muno ang balita nasyonal, balita pungsod nun. President Marcos, first
order. Una ini nga executive order. Basta nga ni una, number 1 no? Executive order number 1. Sa isa nga pagpungko bilang Pangulo sang Pungsod Pilipinas, ang sentro kag Ginponteria, amo ang komisyon nga may duplicated kag overlapping official functions. Action! Firing line! Firing line! Duplicated, tibo silingon daw ginkopya lang, pari-pariho lang, overlapping, nagasampawanay, pariho ang interest, pariho ang responsibilidad. Action! Firing line! Firing line! Tiyan mo na natukiban sa nga Marcos administration nga may ara sa nga mga komisyon nga duplicated kag overlapping ang official functions mga gaksyon. Ang first order, Executive Order number 1, i-abolish ang Presidential Anti-Corruption Commission, ang PACC nga ginatuwag, kag ang Office of the Cabinet Secretary. Action! Firing line! Firing line! Ang kaundan sa nga EO sa mga adlaw ginhatag sa mga media, ang matabo nga ang PACC dapat dulaon ang jurisdiction powers ni kag functions dapat isilo sa Office of the Deputy Executive Secretary for Legal Affairs. Ara man na sulat sa EO number 1 nga dapat dulaon man ang Office of the Cabinet Secretary. Kag ang existing Cabinet Secretariat ang dapat ipaidalom sa kontrol kag supervision sang Presidential Management Staff. Action! Firing line! Ang obra sang Cabinet Secretariat dapat buligan. Dapat buligan ang presidente sa pagdihon, sa pagporma, sa pagplaster sa mga agenda topics sa mga cabinet deliberations. Pati na ang pag-facilitate sa diskusyon sa mga ginapatigayon nga mga cabinet meetings. Kabahin ini mga kaaksyon sa damlaglang palayag ni Marcos man nga gusto niya nga i-streamline ang gobyerno para makahatag sang mas maayo nga serbisyo sa publiko. Action! Firing line! Firing line! Sa EO na butang manda mga kaaksyon ang pagtukod sang Office of the Presidential Advisor on Military and Public Affairs nga ipaidalom naman sa administration sang Office of the Special Assistant to the President. Action! Firing line! Kung sa mga baraha panigin bala sa maayo ni Marcos ni kung ano ang maayo. Ang daw hindi ginman tanto kinahanglan, dunaon na lang. Hindi man nagdululublig ni mga functions ang pila ka mga komisyon ni. Tikon pwede palang isahon ang duwa ka mga komisyon, ang duwa ka mga opisina, isahon na lang para mangintayo yon kag hindi magpalariho ang gidadihon nga mga plano. Action! Firing line! Firing line! Ano ang matabo sa mga empleyado nga ara nakadestino na sa mga ginpang abolish nga opisina? May mga naka-assign hindi mga employees mo tekan luoy man nga mawad-an sila sang obra. Mayo lang kung tani kung may ara sang sa iluhan sila sa galayon, may ara sa mga kuwa sa ila, may ara sa mga rekomendar sa ila nga mo niya bakante to apply to ho. Nasaan sa EO ni Marcos mga kaaksyon nga ang taran nga mga personal nga apektado sa abolition ang pwede man makakuha kuno sang nagakaigo nga benepisyo sandig sa naga-exist nga kasuguan. Ti dapat ihatag yung benepisyo nga kasuguan may laye. Ang problema di kaiban sila sa ila base mawadaan gidya sang obra. Action! Firing line! Ano ba giniban sa nga balita sa bahin sang national ari? Base kon amo na ini or amo na ini ayhan ang sabat sa hindi maagwanta kag sulumpaan kag wala kaluoy nga sinakaay sa presyo sang petrolyo. Si Presidente Marcos mga kaaksyon nagsugilanon na, nagistorya na siya sa mga energy officials. Kag ang pinakatupiko diri, amo ang pagsurip sa presyo sang gatong. Nga ang ginapatihan diri, ang ginalinan diri, among away sang Russia kag Ukraine. Action! Firing line! Firing line! Nga energy officials ang imbiting ni Marcos,
man ang Department of Energy dito sa by the way nag-meeting sa Malacanang, ang Department of Energy wala pa ni sang napilian si Marcos nga magserbi diri nga tiglikom budlay man tuod mangita mo sang medyo angayan nga ibutang sa sining sahi sang departamento niho. Ang iban siguro basi kon maliinaton basi kung mayara sang gintanyagan ma si Marcos basi bala ang lungo sang yesterday nga ulo bla tag 10 times out. Action! Firing line! Firing line! Gaman, dako-dako sang problema nga tubangon mo ni kung uyatan mo ni ang DOE Secretary. Tibisan pa wise sa napilian si Marcos nga mangin DOE Secretary, nagsapol na sa, nagisura na siya sa mga ginatawag nga energy officials. Ang makapalamho lang galing sa sining nga balita, nga mismo ang nagpabalo sini among kampo ni Marcos. Kaya man wala nilagin palayag ang dugang detalye ni kung nano ang dugang sini ginambalan to, nano mga agenda, magluwas abi sa saka sa presyo sang petrolyo. Anong ginambalan nila? May ginkasugtan, may ginplastar nga solusyon sa sining oil price increases nga ni. Action! Firing line! Firing line! Basi way malang sa nakita nga solusyon, amo na nga way sila sang gindugang nga detalye. Ang paaboto naton diri kun tani mo ni nga sa masunod nga adlaw kabay nga makapagwa na balang Marcos administration. Asang tumpak nga plano agon mapunggan. Hindi man siling nga mapunggan gid kundi mapahagan-hagan kag kun pwede palang mabalik sa mas dubo-dubo nga presyo ang nagkalailain nga sahi sang produkto. Pero kung mabatian naton gani sunod nga adlaw nga statement, mayangot sa sining resulta sang meeting ni Marcos sa mga energy officials kung ang mabatian tani amo-amo mangyapon nga pinangbuyan nga statement sa mga naglalagi nga presidente kag DOE Secretary. Simple lang, ang guwa sila kung anong ginalokdo naton sa mga problema, magapabilin gyapon na problema gyapon kag ang isyu ara gyapon sa enerhiya. Action! Firing line! Firing line! Basi kung padiwalan lamang kita sa isang pila ka mga oil companies nga amo yan naga-enjoy sang amo yang nagapi na gusto sa saka sa presyo sang gatong. Ang ginahulat sang publiko dire kon sinong ibutang ni Marcos bilang energy secretary. Ang hambal ni Press Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles subong ara na sa ginatuwag final evaluation stage si Presidente Marcos sa pagkumpleto sa mga miyembro sa iya sining gabinete. Action! Firing line! Ang bot sa lingon sini nga basi buwas akon sa masunod nga adlaw. Babalaan na kung sino ang mamuno sa DOE. Sa Department of Health, man DOH may gapon mo. Ang Department of Science and Technology, kag ang Department of Environment and Natural Resources, pati na ang Department of Human Settlements and Urban Development. Kung isipon naton, 5 pagali ka mga departamento ho, ang wala pa sa napilian si Marcos nga mangin teglikom. Action! Firing line! Firing line! Mangin anom ni sa, abi nyo lipatan ko mangin anom ni sa, kung idugang ta ang Department of Agriculture, ang DA. Kati ang DA sumong ginuyatan na ni temporaryo ni Marcos mismo. DOE, DOH kag DA. Amo din nalakip sa mga departamento sa gobyerno nga ang papel sila hindi basta-basta. No? Ang dapat mamuno suno sila hindi lang maalam, hindi lang matanda, kag mapisan, kundi may tutuod kag sincero gidapat nga balatyagon sa departamento nga iya sila ginadumalahan para sa ulihi, hindi bala pagputson sa mga isyo kag kontrobersiya man, pareho sa mga nag-alalagi nga mga department secretaries nga ang iban gani ang buhok subong may mga uban na
kag nagauda-uda na, pero subong, may ginapangatuwang pa nga kaso. Action firing line. Di ko na pag-mention ko kada sin. Una, iban pag isa nga balita, mga ka-aksyon sa ilo kita sa bahin sang balita lokal. Sa iluan tanang lokal nga balita, tahuwa. Atensyon, atensyon. Atensyon ka mo sa labi na sa mga mahilig magkaon da, mahilig magpabahaw, magsudan, magpanyaga, magpanyapon, o kung magmerienda sang noodles. Why taga siling nga kompormado kag may ebidensya ang ining warning ngagin pagwa sa tatlo ka mga European countries kaya nagahulat kita sa dugang development sini pero ti amo ning nagsigabo nga balita subong adlaw ho. Action firing line. Firing line. Subong adlaw nagkuha atensyon sa publiko ang balita may kantanan sa tatlo ka mga pungsod mga European countries ini sila nga nag-issue sa warning sa ila sa mga residente sa ila to nga mga consumers no nga maghinay-hinay maghalong sa pagkaon sang bantog nga Filipino noodles brand. Bangod suno sining tatlo ka mga pungsod ni may ara nga mataas nga levels, high levels sang ethylene oxide. Ang ethylene oxide isa ini ka sahi sang gas nga masami ginausar sa pesticide kag disinfectant. Action firing line. Firing line. Sa ila sa separado nga mga advisories, no? Ining tatlo ka mga European countries ni, ang ila sa gobyerno, ang gobyerno sang Ireland, Malta, kag France, nagpa-recall na sila, may order daw sila nga ipa-recall ang pila ka mga variants sang Lucky Me noodle soap kag pancit canton. Partikular ang mga gin-manufacture o kung ginhimo sa tunga-tunga sang tuig 2021 kag 2022. Nga ginbutang nato na nga balita sa lokal. Kay diri sa aton tindi malipod. Linibo eh. Linibo ang mga mahilig diri magkaon sang siningasahi sang produkto ni. Pero subong man nga adlaw, ang kumbuyahan nga nagaprodukto sining Lucky Me sa statement nga ilagin issue sa mga Thursday. Ining Lucky Me manufacturer kag owner Mundi Nisin. Mundi Nisin. Nagpagwa sila gilayon sang pagklaro diri. Kag dasig man nga nagpasiguro sa publiko, no? Ginpasiguro nila sa publiko nga ang ila sa mga produkto safe nga kaunon. Action firing line. Firing line. Kag wala sang gindugang nga ethylene oxide sa ila sa nga noodle products. Kung padalman gid naton siyempre normal nga reaksyon pero hulaton gid naton sa nasilenta na ginaklaro ta. Hulaton ta ang masunod nga balita nga magwa halin sa gobyerno sining tatlo ka mga European countries, Ireland, Malta kag France. Ano ang ila sa nga basihan sa ginpagwa nila nga warning? Action firing line. Firing line. Ini nga statement sang Mundi Nisin nga ginpagwa sa mga mga adlaw, siguradong nga ti dasig ini nga makalapos gobyerno sining tatlo ka mga European countries. Aring indalantan na aton diri nga senaryo. Komo ang report angot sa warning. Kagin pagwa report pa man lang Kaya ang pathag sang Mundi Nisin nga amo ang nagaprodukto sang ginatumod nga Lucky Me products, statement pa man lang. Ang matabok nga kon mapamatud-an man lang sang sining Mundi Nisin nga wala sang ethylene oxide sa ila sining noodle products nga halin diri sa Pilipinas kag ginapadala sa iban nga pungsod partikular sa Ireland, Malta kag France. Basi kon maglabos punto ni nga may matabo gid nga pasakaay sang kaso din no plastada man. Action firing line. Firing line. Produkto niya mo ang hulaton ta kon sino ang may ipresentar nga ebidensya. Bangod hindi lawg-lahog ining senaryo. Now diri sa aton sa lokal, gintingwaan ta tuani nga malabot ang pila ka mga opisyal sang ahensya
nga may angos sa ning bagay ni. Kung diri sa lokal, ti FDA, nibla? Food and Drugs Administration. Naistorya ta paagi sa communication ang FDA diri sa lokal, pero hindi sila authorized, hindi sila autorisado sa pagwa sang reaksyon ng statement may angot sa So gintugyan na kita sa bahin sang regional nga talatapan nila. No, sa regional office ng FDA sa Western Visayas, may response sa aton, no? Ang ila sa nga regional supervisor iplastar ko na dugay-dugay. Action firing line. Ano pa gini ba sa nga balita sa bahin sa nga lokal? Sitwasyon sa mga lugar nga malapit o kon nagapalibot sa Bulkan Kanlaon aton man ang bibalikan be. Isa sang pinakamalapit dira among pila ka mga kabaranggayan sa Banwasang La Casiliana Negros Occidental. Action firing line. Firing line. Ang lokal nga gobyerno nagpatigayon na sang Sinapol kag ang report nga may ara na sila sang naplastar nga contingency plan preparasyon ni sang Banwa pananglit nga maglala ang kahalitan at tugas ang pag-alboroto sang bulkan. Nagligad pang adlaw ang Fibox Comando Dumanyo pagi sa kay Director Renato Solidom may abiso o kung may palayag nga ang steam driven eruption posible nga matabo bangod subong sige-sige nga po ng paghubag pagbanog kung sa mga pilas pa sang tawo kung sa mga Tagalog pa pamamaga sang sining sang bi sang bulkan. Action firing line. Firing line. Ang preparasyon sa La Casiliana paagi sa DRRMO hibalaon naton be paagi sila sining DRRM officer nga si Mr. John Diasis base kon nagamonitor man da ang taga DRRM La Casiliana, no? Naga-text kita dira sa kay DRRM officer John Diasis. Duwagid ka cellphone daw sirado gidaw. Action firing line. Firing line. Paunat na dugay kay base kon maka-response pa sa ato na. Action firing line. Ano pa ginibas sa nga balita sa bayan sang lokal, merger kon koalisyon sa duwa ka mga dalagko nga grupo politikal diri sa Negros Occidental ayhan magapadayon. Tuman kamalantayan ni kay ang engkwentro sa mga kandidato sa eleksyon sa PCL, LMP, ACE, pati ABS-CBN ayhan matabugid. Action firing line. Firing line. Ang pinakaginabantayan diri amo ang PCL bangod ba isa na kakonsihal sa Soros ng probinsya ang preparado na sa pagpapili bilang presidente ang ngalan La Carlota City Councilor Julius Martin Asistio. Action firing line. Si Governor Bong Lacson kay na nagpalayag nga magasapol pa ang UNEGA kag iya grupo nga Love Negros ago din iyang hambalan. Subo ang PCL ginapamunuan na ni sila City Councilor Ryan Gamboa. Ang kalyado sang Love Negros ni siya. Pero kung magsiling ang UNEGA kay Asistio nga go, kag kung magsignal naman ang Love Negros kay Gamboa nga sigiha, dayon gid ang enkwentro. Mangin Gamboa versus Asistio sa pagka-PCL President. Pero initanan, question. Dako pa na nga question mark. Initanan mabalaan lamang sa resulta sang meeting sang UNEGA kag Love Negros. Action firing line. Firing line. Sa LMP, sa League of Municipalities of the Philippines Balantayan man, bangod basi kung may kontrahanay man. Ipabati ta karon ang palayag ni Governor Bong Lacson plus ibalaon ta kag mangyususo ta dugay-dugaya sa Secretary General sa United Negros Alliance o kon UNEGA nga si Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante Jr. Action firing line. Ano pa gina balita? Ari pamati anay. Oops, may ginaobra na nga daw hindi magid mapuslanon pamati anay ho kay viral nga balita ni. Balitang viral diri sa lokal. Action firing line. Firing line. Sa mga mahilig mamati sa balita nga pinasahi. Diri sa Bacolod, may isa ka video nagapakita sang parada sa mga tawo nga nagaupod sa isa ka paglubong. Pagkumpanyar at tawag sa aton ang pagdulong sa katapusan nga palahubayan sa isa ka tinuga nga nagtaliwan. Sa kinaandan,
tradisyon na naton nga mga Pinoy. Labi na sa mga Kristiyano. Ako Kristiyano, damo Kristiyano diri sa Pilipinas. Kung mayara gani isang miyembro nga nagtaliwan, subo gid siyempre ang ato sa nga dabatyagan. Halin sa pagtaliwan, hasta sa paghaya sa bangkay sa puluyan, tubtob sa magpatigayon sang misa. Sa parada, pakadto sa sementeryo. Sa pagkumpanyar, pakadto sa sementeryo. Kasubo, kag paghilibion gini nga to sa nibatian, di ba? Action! Firing line! Firing line! Pero subong nga hapon diri sa Bacolod may ara sang isa ka video, no? Nga kon makita ni damo gini sang mayuhom. Damo gini sang mataas ang kilay. Ang mga nakigbahin sa sining pagkumpanyar imbes sa perminaton makitaan nga nagapangasubo, samta nagapamati sa ambahanon nga ginapatukar sang funeral car, man kalabanan nga mga funeral cars subong mayara sang background music namo, samta nagakumpanyar, no? Laka ka na lang subong kita nga why. Ining balita ani nga hindi ya kasubo ang nakit-an makaaksyon kundi si Nadia. Aksyon! Radio! Pag sinaot, bagod ang kanta nga ginpatukar, ang musika sang all-male song and dance group. Ang grupo sa mga kalalakian nga ang tawag, Maskulados. Action! Firing line! Firing line! Ang isa sa nga ila sini pinakabanto nga kanta nga ang titulo, Jombo Hotdog. Action! Firing line! Tutok mga kakson kay hibanaon naton ang ato sa ring patrol nagistorya gid sa pamilya with action Zel Minardo. Ano bala ang anong plastada pangabay bala ini sang nagtaliwan nga amo ning himuon nila man kabudlay baya once nga may ara sa tinuga nga before siya mabugtuan sang ginhawa may ginpangabay siya kag hindi niyo pagtumanon, hindi ka matulugan. Action! Firing line! Firing line! Alas 7:33 Action Radio Philippine Standard Time. Amo yan tong pila sa ka mga nagapanguna nga mga balita nga ato sa nga dapat tutukan sa ato sa nga pagpangalagad. Una sa balita! Una sa aksyon! Paginhawaon ta kamo anay sang mga pinalang ka minutos kay sa ato sa nga pagpanumbalik mga kakso standby. Unahon ta ng viral nga balita kay kabalo ko nga singgin mono ko ni damo sang luyag gid makahibalo sang istorya sini. Sa ato sa nga live stream, sa ato sa nga mga ka-aksyon dira nga nagamonitor sa inya sa ila sa tag sa kamang radyo, standby sa ato sa nga pagpanumbalik ang balitang viral sa lokal. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action! Firing line! Okay, gabonitor sa live stream, Bibi Gregorio Yulo, good evening. Kanaya Remo Tigye, Jonel, okay, mayong gabi man. Tercy Baterna, mayong gabi po sa tanan-tanan nga taga Bacolod. Action Radio ni Tercy, ano? Lain nga radio ngin na, ano ba diyo? Imo sa nga na type, no? Sa imo sa nga message. Okay? God bless sa lahat ko nga staff watching from Japan. Oy, dira sa may Japan, no? Mabuhay ang Pilipinas. Salamat gid. Tercy Baterna, Action Radio. Elvira Gilogo, good evening. Nakakamiss ang inyo mga balita halinda sa aton Bacolod. Basta Tercy, Action Radio niya. Lain niya nga radio ginamuno mo. Imbong Dio Campo, good evening Action Marlon, nagamonitor kami di sa may Maaw. Salamat gid. Roming Estrabon Gidalanga, good evening. Roming Gidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan City, gamonitor. Maria Leia Marabailes Banaglorioso, good evening Action Mar, poditor kami dari sa may Camellia, Bacolod South, Barangay Tangob. Okay, salamat. Ana Senoro Arana, Christian Menyes Villalobos, Virgie Olpenda. Okay, salamat kid, God bless. Sa Villa Caridad Subdivision na Carlota, si Sarato Meris Flor Diday, Dennis Trianosa Gabonitor, salamat kid.
Yvonne Boyser, good evening. Dan sharing, salamat Ma'am Yvonne. Jen S. Sir Araman. Good evening, Axon. Alright. Jen, okay. Ana Sinoro. Lagran hala Carlota sa Pilar Compound, Gabonitor Gid halong kalain tiyempo. Rufino Ira Gabino. Watching, Axon Marlon. Good evening, Hanubanad. Okay. Diding Alwa Mianto, salamat gid. Ray Flores Barrio, kamayong gabi. Christopher Padilla, Axumar, good eve. Possible lang wala election ang kapitan. Hulaton ta na. Barangay ang SK election ang mabot silingon. Kung madayon, pilion ang kapitan kag pito kakagawad sa barangay plus isa ka SK chairman o chairperson. Upod na sila, no? Hulaton ta kay may nag-file naman to bill o hagnao sa Kongreso nga ipaisol naman ko, no? Pero depende na kay diskusyonan pa ba na? Hindi ba na madesisyonan sa isa lang ka tao to, isa lang ka opisyal, desisyonan nila sa majority plus ang last nga desisyon ara sa kay Presidente Bongbong Marcos. So laton ta kay ara pa, way pa naka-agenda na guro at gaan nila na sang prioridad kay by July 25 first nga session mo. No, sang kamara mga kakson kag sang laban-laban sa Senado. No? Paul Spot the third watching. Okay. Inday Blaza, good evening. Arnold Villanueva, good evening. Sa Marlon, monitor lang kami di sa Mailong Bagos City. Roberto Hirapusco Caraballo, good evening. Sa Marlon, dulaon ang oil deregulation law. Galing kay Waito gana si Presidente Marcos, pinamangkot na siya. Yan ang pagdula sang oil deregulation law, duway sa, no? Way sa kanat dulaon na. Amo nang ginasinggitan sang kalabanan gida. No, nga hindi control ang gobyerno sa presyo sang gatong bagod man sang sanang oil deregulation law. Elizabeth Gamala, good evening. Sa Marlon, God bless everyone. More power to ARB. Jodeline Ninyal de Prito, good evening. Tamya ko kay RR Joy kag Junior. Kate Macariola, Karen Guzman, Lager, Dikilia, Lawan-law ka monitor, Axon Radio. Celia Paderna, ka monitor. Jake, okay. Salamat. Otay Benedicto, Arilang Kusur, ka monitor. Victorina Heights, Mansilingan. Very energetic radio anchorman of Axon Radio. Energetic, kaya totoo tayo. Kaya kataro patasubong. Salamat kita. Thank you. Jovi Munaris, mayong gabi. Okay. Araman si Eli Escalera, mayong gabi, Axon Marlon. Monitor kami din sa may Dika Homes, Kabog, keep safe. Salamat, gid. Okay. Manjo Ardejo, mayong gabi, Axon Marlon. Araman si Pablito Benedicto, mayong gabi, Axon Marlon. Tamyaw lang sa mga taga Phil Power Group, main office, Bacolod. Okay. Eli Escalera, shout out na kay Charity Guapagid, Mrs. Ko. Ba mo na ya? Aprek Mandi Oya, good evening, Axon Marlon. Salamat. Jeff Chavez, salamat sa kibadala. Nga 75 cent the stars. Okay. Noel Varca, good evening, Axon. Monitor lang kami, Jingle kag Marilo. Okay. Sa mga friends ko sa States, Jinky Dialagdon, Star Mayo, great ko lang, hambal ni Ana Sinoro. Standby ka mo, hindi ka maghalin kay ang balita, angot sa siling kumpanyar, nga nagasaot ya mo, nagakumpanyar. Ang saot nila, Jumbo Hotdog. Standby. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kon pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, di mabagay nga posible, wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Ario, kabalo man tatanan nga ang hayo ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Ikaw hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa action boy, ang mga close friends sigid and families. May gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets. So pag gatawag ni sa action boy, mga close lang gid sa iya. Amo lang action boy, malo kasang dugay na si Bonggets. Si Bonggets. Bibi. Tingay close mo kay balo. Close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo close kami. Siya kabalo. Close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas mag-visit ni si President Marcos sa Bacolod. President Bonggets yung mahambal. Ay, kalag. So mga close sila Bonggets na. urot. Basi mahambal siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, hindi ta close. Ay, kabalo. Ay, close tayo. Ako lang nakabalo. Bonggets urot. Tiya, ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na galing hampang? Sa taxi eh. Taxi. Kag minsan pag ina ang hampang pag niya. Ikaw naman da ka. Ako Tapos naman. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung gina. Kita mo ka na ba lang mo sugal. Ay, sorry. So, next action boy. Ang paglubong sa nagtaliwan nga himata, nagakinahanglan ini sang mga pagsulundan man. Nagatilipon, nagabinuligay, nagaamutay ganit sa galastuhon, sa haya sang bangkay, sang nagtaliwan, may ginasunod nga tradisyon o kung naandan na nga himuon. Hindi basta-basta nga napatay ang miyembro sa pamilya ta, kutkutan talang kag ilubong. Sa ibang nga lugar, ara na guro, kag sa mga bukid-bukid. Kung sa mga Tagalog pa, may ara sang pamahiin sa burol. Hindi pwede nga magkapanilhig, samtang ara pang patay sa nahaya sa balay. Kung manghugas ang pinggan, ginasiling man nga hindi pwede ang pagtungtong-tungtong sa mga pinggan, kay ginasiling nga basi sunod-sunod ang mapatay. Ini mga pamahiin ni ha. Ano pagid? Di pwede nga makapaligo kag makapanghusay ang miyembro sa pamilya nga napatay. Pwede lang kung sa ibang kabalay. Ano pagid? Di pwede nga makadala. Hindi pwede makadala sa pagkaon. Halin sa namatyan. Makilala ka mo na? Gapuli siya, gadalaya kaon. Kaya ginasiling ko di malas ina siya. Now, kung nagabusong, hindi man gani pwede maglantaw ganis bangkay ko mo. Kay mabudlayan ko sa magbunag sa bata, kagbasi kon mapatayin ginabusong nga lapsag. Action! Firing line! Dapat man nga likawan nga matuluan sa nuha ang espeho sa lungon, kay mabudlayan ko magsaka sa kaduwa nga kabuhi ang espiritu sa patay. Kag ang isagid sa pinakaimportante, hindi pwede
nga magtulog ang tarang nga miyembro sa pamilya, amo na nga makita naton sa namatyan nga may aragid sang nagapulaw. Damo sa mga pamahiin pero pipila lamang to sa mga ginpang-mention naton mga ka-aksyon. Pero ang balita dari amo ni. May angot sini nga balita dari sa Bacolod. May lubong kag kumpanyar nga ginpatigayon ti basta amo ni gani nga senaryo sa masabi mabatian naton da sa pagkumpanyar kalabanan sa mga funeral car may ginapaandar nga musika sa nasalinta na kaina. Ang perme nga ginapatukar da sang una, no? Sang waay pa na yung social media, waay pa na ang Facebook ne, sa mga kumpanyar sang una, ang ambahanon nga, no gane, balaan nyo na eh. Hindi kita malilimutan ni Gary V. Subong damo naman sa musika nga ti bag-o kag ulungayan man, patukaron, sa kumpanyar mga ka-aksyon. Batian ta ba nga ang I Will Be Here sa gihapon yan ni Gary V. No? Pero sa isa ka barangay diri sa Bacolod, no? Ang report ka na ba is Barangay Granada, isa sang malayo-layo nga barangay diri sa may Central Bacolod ho. Man may ara sang nakakuha blasang video, no? Naglabay sa dalan, may funeral car, may nagakumpanyar, tunog sang sunata, no? Imbis nga ang sunata kung tani nga sama-sama mabatian naton, hindi kita malilimutan o kung I Will Be Here ni Gary V. Ang ginpatukar mga ka-aksyon, among disco o kung ang dance music, nga ang titulo sini Jumbo Hotdog sang Maskulado. Action! Firing line! Firing line! Kulang isaw, Maskulados. Karong isak bilog lang na. Damo sila nga miyembro ni nga male group mga kakson. Pabatian tang istorya sa likod sini si Akson Zel Minardo, nag-istorya sa pamilya sang himata nga napatay. Akson Zel, mayong gabi, please kabin. Action Marlon, kalipay ang gusto ya ihatag sa nga pamilya sang himata ang nagataliwan, no? Kung sa diinggin pakayag ni Elisa Jane Tormentar ang magulang sinisa nga napatay nga si Rosemay Lasquete, 27 anyos, kag residente sila sa nga Purok Balabag, Barangay Granada, Syudad sang Bacolod. Ini si Rosemay Lasquete ang napatay 25, 2022 si Action Marlon kag naggraduar ini siya dila isa ka criminology kag nagahulat na lang ginita ni Action Marlon nga magsulod na sa Philippine Coast Guard kay waiting ini nga magasulod sa Philippine Coast Guard, no. So nga ini ang gin-check up no sa nga PCG wala ini nabalaan Action Marlon nga may masakit ini siya. Sang na-vaksina na siya, amo na ni nga nagwa no nga mayara siya gali myasthenia gravis, no. Ano ini ang myasthenia gravis? Isa ka chronic autoimmune neuromuscular disease, no. Kung sa diin suno sa doktor sini Action Marlon, no, sa palayag ni Elisa sa 100 person, isa na diri ka persona ang nagasuprer, no. Out of 100, isa ini ang nagasuprer kag isa ina diri si Rosemay Lasquete, no. Ang amo ini nga kondisyon nga ang sintomas nagalabo ang imo nga pananawan, nagapirot sini ang mata o konapitosis, no, nagaduwa ang pananawan sang nagasuprer sini iko na diplopia kag nagapangluya sini ang imo nga mga maskulo kag mayara ikaw nga fatigue, no, kon sa diin ini Action Marlon nabatsyagan ini tanan kag amo ini ang natabo, no, sa manghod sini ni Elisa. Sige na pahayag man sini sa nga magulang nga si Elisa nga ang rason kung masadya ini kag nagsalaot sila ya nga sang paglubong sa sang Hulyo 3, 2022 sang Domingo lang ni Action Marlon. Pila Azel, by the way, pilang edad sining nagtaliwan? 27 anyos Action Marlon. Bin pala ni. Sige. Yes, so ini ang manghod niya kuno nga si Rosemay mahilig ini Action Marlon magatanaw sang TikTok, sa nga YouTube ka mga viral videos kag ang pakaisa man sini mahilig man magasaot sang TikTok. So gusto siniya sa nga utod ya ining napatay nga
maging masadya ang iyang pamilya, no? Apisar nga nagamasakit in Action Marlon, na bedridden na, no? Hindi na makagwa, galuyan, ara na lang sa sulod sang panimalay, no? Kagati, sino gani kay Ma'am Elisa, nagpabatsyag iniya sa iya, nga may gusto ihambal ini ang iyang manghod, nga si Rosie, nga mangin malipayon lang sila, no? Nga daw dumdumon ng Action Marlon, nga ara lang siya sa gwa sang pungsod, no? Kagati, hindi man intensyon sinisang pamilya, nga maga-viral, kundi ginhatag lang gid nila ang luyag sang iyang manghod o kana sang ila sila nga himata nga mangin malipayon sila ya biskana sa pagadulong na ini sa iyang ulihi nga lulubngan Action Marlon. So bali Action Zel ang ginsugiran gali ni sining napatay ni bali utod ya. Yes. Ang ginbilinan niya nga dapat kung ilubong siya hindi magpangasubo, dapat mangin masadya kag dapat may TikTok music ganyan itukar. Action Marlon, no, sang amo to nga tay, hindi pa mangkot ni sang punerarya ang amay sinisang Action Marlon nga kung ano ang gusto nga music. Si suno sa ila, hindi man niya normal o kung hindi bala particular gid Action Marlon nga ang punerarya mamangkot pa kay kalabanan siniti mga tanging yaman, no, amo nga ganyan balmo I will be here, amo lang man ginatukar. Suno sini sa may kay Elisa nga wala na lang ni nagasabat kay wala man kabalo kuno ang iyang tatay tembal sang magulang ti paano bi ko ma-TikTok or mabudot kay gusto ni Inday mangin masadya taya tembal gani sang tiya hindi lang kay kalain basi ihambalon sa mga tao nga buang ang mga laskete pero kay amo na gani hambal Elisa nga nagpabatsyag ang iyang manghod so ginatuman ginilaya ang gusto sa ni Ma'am Rosime nga mangin malipayon sila Action Marlon. Yes, so Action Marlon, no, hindi lang ni Jumbo Hotdog ang ginsaot gali nila, damo ni may mga lambada pa ko, no, no, sari-sari. Sa pagulo na ko nagasinaot sila samtang siniya naga-tukar ang remix nga TikTok music Action Marlon. So do ay gid gali Action Zel, wa gid sang nabatian nga nagahibik, kag do ay gid sa nakitaan nga nawong tong pangasubo. Wala Action Marlon, hindi ko makita na sa video niya. Malipayon, yun sila lower pa na gano'n si Choy. Gani, naka-brown? Naka-brown na down pa, ba. Nakamit niya nga saon. Pero yan nila, purok lang nila. So, ang tatay gani kagina, balman nga ba, nakasaot man tabang nga hindi ta kabalo. Amo niya ang request sa ilang himata. So, gintuman nila Action Marlon. Action Marlon, pamatian bala naton ang kabahin sa nga pahayag sa nga magulang sini sa napatay, si Ma'am Elisa Jane at Tormentar. Si Ma'am Lisa? Makamanang sa nga daan, manang lang nga manang, tiyambal ko. Uuni, kabalo na ko kung anong gusto mo. Gusto mo, sadya kami. Napariyo, maglasag na lansaw, bumala nga, kumapatay lang sa katao, happy lang nga daw, hindi blabog at maladalo niya blaw. Kaya gusto ya daw, wala ko na may makabala ka sa iya. Kaya balay, no, na siya katama mo. Kaya gusto ya na ya, hindi na sa gusto gani kamustahon nga may sakit sa. Daw, gusto ya lang na ya, normal lang daw, pabayaan mo lang sa. Daw, happy lang. Yambal ko, uni nga pangalikay kami, matikto kami, mabudot, dapat pasadyagi kami kung diin ka man mapanglakaton, masadya ka nga hindi bugat sa imo. Ano ni sana admit sa hospital. Ano sa mas dinyan gravis. Ano ang platandaan sa limang sayalawas? Ano, alin sang nag-eskwela sa college, ang matay sa gakipot, ang kapiyak naman gamon, so kung isa naman ang kapiyak naman sa kipot, ang kapiyak na gamon, amo lang na, yung dugrelo siya, yung dugamatsaga niya, kung nagkap sa permit, amo na ko naman, ang doktor, ang sign, yung unanin. Kasi yun, naglala, naganosa. So, saan login siya napatay naman? Sang July 25. From July 25. Sang ginubong niya siya Domingo, July. Ay, June 25 siya napatay. July 20 siya ginubong. Magkaya natin ito naman mag-viral. Yan mo, kaya gusto ito naman niya. Ginapangayo ito naman niya. Ang ginapangayo niya, ang isatag naman. Kaya naman, di wala makamiganig sa video. Ang importante, malipay siya. Ang napalab na makita niya kami bilang na wala kami gibig. Action Marlon? Matay ang kabahin sa nga payag ni Elisa Jane at Tormentar. Sa mga
komentar Balaksyon Marlon no sa mga kauturan naton ti be sensitive lang hindi man ni sila nga nagapangalipay sila tungod nga napatay ang ilang mata kundi gusto lang nila no nga manipay sila sa pihak nga wala na iniya si Ma'am Rosemary Action Marlon. Yes, Action Zel, no? Hindi ni sa bag-o sa aton pananawan, damo na ni kita nga nasaksihan man Action Zel, ehemplo ko 2021 nagligad lang July man, July 13, 2021 dito sa may Pampanga ho. Nagpatok man to sa social media. Amo man nga imbes maghibi, nagsinaot man ang pamilya sang 29 anyos no nga si John Rodolph Pasya sa barangay Bibi Anak, Banwa sang Masantol, Pampanga. Amo man ang pangabay dapat mangalipay man kag dapat magsinaot no. Ginto man lang para nga at least mahimos no mahimos man bla ang pinsar sang atong nagtariwas mabahoy kung amogin man ang plastada kag ang pinsar sang pamilya sang sining nagtaliwan nga gintuman nila kay nga aman ang hambal ko bala gina Action Zel kung hindi nila pagtumanon posibilidad pila ka gabi gini sila nga di matulugan mo matumbarnes pabinsaron nila ang palamangkutanon ay nano to why namon gintuman tong pangabay ni Inday kasi ko nanon nila muna no why good man sang tinuto why sang tuyo Action Zel nga gusto sa pamilya mag-viral kundi naggintuman nila ang pangabay, ang katapusan nga pangabay sa miyembro sa ila sa di pamilya. So, Zel? Yes, Action Marlon, ti mag-syam-syam, sini sila gani ko, no? Mabudot pagid sila. Oo, sunod sini sa magulang. Yes. So, ti Action Marlon, no? Amo na ang sabayin sang kauturan naton, ti be sensitive na lang sila sa ilang mga komentaryo man. Action Marlon, ang ini nga bagilita, ang ginadulong sa inyo sa nga life extension of vitamin D3. Ini ang dekalidad, matinlo Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Patrol, ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Zel. Gen una ko lang to kay since ang muno ko ni sa headlines mga ka-action. Gabaha ang mga mensahe dire sa ato sa nga communication kay luyag nila sa mga baluan gid kakadamo sa mga komentar nila no ang kalabanan naintindihan nila ang pamilya kon nga agin himo ini bagod sa pangabayman sa nga nagtaliwan hindi ni bago sa rasilintara sa aton diri sa pungsod sa nga Pilipinas may ara gani nga nakit-an kita sa sementeryo ko sa patio nga ang kortyada sang pansyon botelya sang serbisa kay nga amo nang pangabay sang napatay antes sa nagtaliwan. Action Firing Line. Firing Line. Mayara nga korte whiskey, korte wine, korte beer. Why man sang perdihon da pamilya, no? Sang sa panumdumon nila tubtubuhi sila nga way nalagin tuman ang katapusan nga pangabay sa miyembro sila sa nga pamilya. So muna ang video lipot man lang nakita nyo man to sa live stream sa Action Radio Bacolod nga ang miyembro sa pamilya sa nagtaliwan ara nagasunod sa isa ka funeraria kag imbes nga kasubo maghibi nagsaot kag may jutay nga kinalipay. Action Firing Line. Firing Line. 9 minutos nakaligad sa tak ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Sa luwan ko yung sagida ining balita angot sa noodles bla. No? Balita angot sa noodles. Nagkuha man din sang atensyon ining balita sa mga adlaw. Amo ning warning nga ginpagwa sang gobyerno sang tatlo ka mga European Union countries, Ireland, Malta kag France. Ang warning nila para sa ila sa mga consumers. Para sa ila sa mga residente, nga nagapabalaklon permis ang sining noodles ni. Ginpaandaman nila nga maghalong, kag kung pwede palang hindi magkonsumo sang sining sikat nga Filipino noodles brand. Action
Firing line. Firing line. Inibangod sa ginasiling nilang mataas nga levels sang ethylene oxide. Sa nasilin tara isa kag gas kon chemical nga permi ginausar bilang isa sa mga sangkap sang pestisidyo. Ang natabo to sa ilagin pa-recall na sa ning tatlo ka mga nasyon ang nagkalain-lain nga mga variants sang Lakimi, noodle soup kag pancit canton. Labi na ang mga ginhimo sa tunga-tunga sang tuig 2021 kag 2022. Action. Firing line. Firing line. Dari sa Pilipinas, pila bala ang mga mahilig magkaon haw? Maghigop sang sabaw? Sang sari nga produkto ni? Di lang nilibo, kundi laban-laban basi kon milyon pagani. Makapakwa di gutom mo? Kon warning sang sari nga mga pungso ng ato sari nga basihan, amo ning siling. Ini nga mga variants nga ilagin pang recall, amo ang original hot chili calamansi, kag chili mansi flavors sang Lakimi pancit canton, pati ang Lakimi beef mami flavor. Action. Firing line. Firing line. Kaysa honta, ang Irish government sila sa nga advisory nagasiling nga nagapati sila nga ang pagkonsumo sang kontaminado nga mga produkto way man nagatuga sa grabe kag lala nga peligro sa ikaayong lawas akon sa health. Pero may ara sang health issues. May health issues lang na kung sige-sigihon kag dugay na ang pagkonsumo sang mga produkto nga may ara sang ethylene oxide. Delikado kag mabutang sa peligro ang health sang tawo. Nabalaan man sang Irish government nga ang pila ka mga Lakimi products nga ginpang recall dito sila sa nga pungsod ang manufactured sa Thailand. So ang bot sa lingon siri, hindi man tanan nga ginakonsumo nila dito ang halin diri sa Pilipinas. Action. Firing line. Sa bahin sang French government, ilang na ginabasuhan ang ilang nga mga consumers nga untatan ang pagkonsumo sang saring produkto nga di ibalik kung diin ginbakal o kung dapat nga kung pwede palang ihaboy sa basura. Dito na sa France, sa Pungsong Fransya. Sa Malta naman, ang ila sa advisory sa ila sa mga consumers nagasiling nga ang variants nga apektado amo ang instant noodles, pancit canton original flavor, instant noodles, pancit canton hot chili flavor, instant noodle soup beef, instant noodles, pancit canton calamansi flavor, kag instant noodles, pancit canton chili mansi flavor. Ang affected batch may ara nga best before date nga July 20, 2022. Action. Firing line. Now, dasig na kalabot ini nga balita diri sa Pilipinas. Sa mga adlaw, ang Lakimi manufacturer kag owner nga Mundinisin nagklaro nga wala sang gindugang, waay sang ginimpon o kung waay sang ginbutang nga ethylene oxide sa ila sa nga noodle products. So kung mag-amo sila nga wala man siling sang Mundinisin, dapat usisaon sang maayos sang Irish, sang French, o kung sang Malta government, kung diid halin ang mga produkto sang noodles nga ilagi na konsumo nga ginasiling nila mayara sang lakot nga chemical. Action. Firing line. Firing line. Ang pagpasiguro pa sang Mundinisin mga kaaksyon nga ang tanan nga Lakimi products ang rehistrado sa Philippine Food and Drug Administration o FDA. Nagsunod sa local food safety standards kag bisan pa gani sa US FDA standards for ethylene oxide. Action. Firing line. Now, diri sa Bacolod sa nasalinta na kay naging tinguan takundani. No nga maistorya ang pamuno sa FDA naton diri. Pero ang authorized sa pagwa sa statement dari mong regional office, no, ang regional nga talatapan sa FDA paagi sa ilang sining regional supervisor, no, nga si Ma'am Angel Guzman, no,
may response aton si Ma'am Angel Guzman. Siling ni Ma'am Angel, hindi pa sila makakomento kay why pasang advisory ang ila sining central office, no? Amo ni ang ginahulat nila para nga makapagwa sila sang statement man diri sa lokal. Action firing line. So hulaton tani kay basi palang subong or basi buwas aga o kon buwas hapon man. May ara sang advisory na o kon may ara sang reaction ang sentral nga talatapan sa FDA. Laboton tani, no? Ang regional nga talatapan agi sa kay Ma'am Angel Guzman kung anong plastada ni. Kay ang manufacturer sa ginatumod nga mga produkto nagapanindugan man niya nga waay sa amo sila nga sahi sang chemical ang ila sa ni ginaprodukto halin diri sa pungsod sa Pilipinas. Action firing line. Firing line. 15 minutos nakaligad sa atak ng alas sa 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time ining bahin dala sa aton sa kaluwan sang Evergreen. Ang Evergreen Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kon pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya tinagaman apat kumansang subong sa dabutang subong sa medyo balantayan nga sitwasyon bagod man sa sadeng liwat nga pagngurob pag-alboroto sang Bulkan Kanlaon. Partikular dara sa may banwasang La Castellana. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sa ato sa nga live stream, okay, balikan ta ning gabanitor sa live bao damo sang nagpadala dugang nga mensahe. Okay. Melvin Peñafiel, Lia Younger Esquivel, Jeff Chavez, Action Marlo, good evening. Monitor lang kami niya. Watching lang ko di sa Green Energy, Barangay Belamonte. Okay, nagsalo si Action Bride, nagsalo sa ibang nga station. Okay, Jeff, salamat. Ana siguro sa kakumpanyar ila na opinion, okay gid na kay wala stress, oo, subo nga wala na ang isa ka pamilya kag dapat matunon. Hindi na paghibian, pangamuyuan na lang ang matawhay sa piyak sa kinabuhi, kag amo na ang gusto sang napatay sang buhi pa siya. Okay, sadya, hindi kay subo. Bisan ako man, praktikal ko, wala pa nag-uso ang COVID, gahambal gid. Kuya, kung mapatay ko, cremate na lang kay why na mapulaw, ang nagkalabilin, mas stress kag cremate lang isa. Kagasto hambal ko gid. Okay, mga bata sa unag, gakig sila subong okay na.
Okay, salamat. Lain na subong sa una ho wala man perdihon magpati pamahiin subong. Okay. Imbong diyo Campo Axomar kahit isang saglit ni Martin Eviara ginatukar man sa patay. Okay, pero mo na sa kahit isang saglit. Marilo Travilla Kitino, good evening. Salamat gid. Rogelio Mahinay sa iban nga lugar mga sir. Amo man na didto sa specialist sa Bahamas. First time ko man makita pareha sila. Abi ko sir fiesta sila nga lugar. Kay na una man abi ang mga nagakompanyar mo kay sa Ilobong. Dito piyara na. Idilaos, piyara gani nga viral man. Ang hakwat longon, nga saot, anong bilog tao. Good evening, Axel Marlon. Ari lang kami ni Nanay Isabel, monitor sa Victoria City. Salamat, gid. Kativir. Okay, Axel Marlon. Monitor man si Bibot Seridon sa Binabuhan. Bago City. Standby. Balik na duwa-duway. Thank you. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sunod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kung yara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sa kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, di mabagay nga posible, wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Ario, kabalo man tatanan nga ang hayo ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. Ano? May mga closest, ang tawag lang sa action boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets. So pagkatawag na sa action boy, mga close lang gila sa iya. Amo na action doors, malo kasang dugay na, si Bonggets. Si Bonggets. Di kay close yung kay balo. Close ka mo? Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo. Close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot mas mag-visit ni si President Marcos sa Bacolod. President Bonggets sa yung mahambal. So, mga close sila Bonggets urot. Basi mamba siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, hindi ta close. Kabalo, close tayo. Ako lang nakabalo. Bonggets urot. Tiya, ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi taxi. Kami isa pag ina, ang hampang pag ina. Ikaw naman da ka. Ako naman.
Nagambala ko yung taksi ako pagidiyang sa imo yung Kita mo ka na balang mo sugal. Ay, sorry. So, next action boy. Ay, ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Council o kon MDRRC, MC sang Banwa sa Casillana sa liderato ni Mayor Romana Nicor Mangilimutan kahapon nagpatigayon sang meeting, nag-convene with the member agencies dito sa may Municipal Hall. Kag ila sa agin hambalan diri mga kaakson ang plano. White naman gina pangayo, porti mas mayo nga temprano pa mayara sang preparasyon na ang lokal nga gobyerno sang Banwa. Action! Firing line! Firing line! Kaya hindi pwede mabalewala ining damlag lang abiso kon advisory sang FEBOX, no? Kinalantaw nila diri nga base kon maglala ang senaryo. So kinahanglan mayra sa ginatuwag nga contingency plan ang mga LGU nga concern, LGU nga ara lapit dira sa Volcan Kanlaon. Online sa firing line! Kapon naton mga kaaksyon sa saling nga palatuntunan, Mr. John D. Ases, ang pamuno sang DRRM sa Banwasang La Castillana. Sir John, mayong gabi. Hello Sir Marlon, mayong gabi. Mayong gabi sa tanang kapamati. Thank you sa time. Maginatag dari sa Action Radio Bacolod. Kahapon sir, nag-convene ang DRRM sang Banwasang La Castillana. May ara kamo ginplastar na nga contingency plan sa saring Mount Kanlaon nga activity subong Sir John. Action Marlon, may ara gid-revisit naman ng amon nga gin-propose nga mga response plan in kaso nga mag-alleviate ang status ni Mount Kanlaon kiti sa tungod sa sininga panyempo nagapangandam nga danang PBOX tungod sa ilangan na monitor, so dapat i-actionan ginapreparahan. Pero balikan ko lang Sir John, latest nga monitoring subong dara sang FEBOX. Anong sitwasyon sa Banwa sa La Castillana subong? So sa diri sa amon as if normal lang. Ugaling kiti last time sang July 3 nga may ara pangandam ang si Secretary Solidum nga nagkambal nga statement niya. So dikto nag-ano sang scare sa mga tao kiti sa subong ng tagid nga ara gidya ang threat. Kiti alert level 1 siya. Sa inyo sa gindi Honda nga contingency plan, may ara na sang preparation nga mga lugar, pananglit nga tiway taman nga pangayon nga base kung magtaas ang alert level, magtaas sa alert level 3, so laban-laban Sir John, may ara na sang evacuation nga pati kayo na mo. Adot do ko may mga lugar na kamo gin preparar na. No, yes, actually Marlon, may ara na mo ni ang maka-identified naman nga evacuation site. Kagang apat diri puro gidya eskwelahan, kagang isa ng transfer sa may barangay. May 5 kami abi ka barangay nga directly affected kay sa bilog nga Negros ang La Castillana, may 5 nga ara sa sulod sa MKNP which is upod na siya sa Magcanao National Park. So ang amon nga mga tupad ya tagdual nga ka barangay isa. So kami gidya ang arikit sa may ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sining scientific name? Population total pop more or less to 20,000. Ina sa 5 ka barangay mention mo. Yes, sa portion sang sagang lang. Sige. Nano ang mga tao subong dira Sir John way man so far sang pagpalayag sang Kabalaka based sa istorya niyo? Sa wala man kiti as if normal lang gid, so sige lang kami monitor kag update
through sa amon nga FB page kay sa iya ka Arangkala Castellana. So drak mi no update para at least mga tao ma-feed up man sang information nga direct from the P-box kit bala hindi kay siling nga himo-himo lang. Yes. Oo. Ini mga mention mo nga prepare nga mga evacuation centers mga buluthuan ni siya. Yes, eskwelahan. Kag di na nga mga eskwelahan, Sir John? Diri siya may proper, may apat kami ka in-designate nga evacuation kag isa sa may barangay Talaptap. Okay, sige. Muna lang, Sir John, abiso na lang sa mga residente sa La Casillana, labi na sa siningid mention mo nga 5 ka mga kabaranggayan. Importante na mo, dapat mag-alert sila kay manti ang pag-alboroto sa vulkan kalaon. Di mabalaan kung isa nagadamo bala, Sir John, ang volcanic earthquake nga. Pagngurog niya bala, do kadelikado, no? So ang sa may pangurob naman, so gapasalamat kami nga nang sa amon nga pagpamangkot sa mga pumuluyo, wala sang may nakabatsyag nga naghinog gid bala. So mostly nga mga na-record ya is through the instruments sang iya ka P-box. So mas mayo nga unfelt lang. And then ang ginaabiso naman sa mga pumuluyo, especially nga among giniang mando sang P-box, is nga wala gid ya sang entry sa within the 4 kilometer danger zone. Yes. And then ang mga pumuluyo nga ra sa babaw nga ginapangambay namon ang cooperation if ever nga magsaka ang alert level kung ano ang mando ikabay pasundo nila titing amon nga atmos nga ginapangamuyo is maging zero casualty if ever nga matabo abi. So ara gid sa tao gyapon ang desisyon nga ang ila kooperasyon na mo na makabulig para ma-reach namon ang goal nga zero casualty nga iya ka national nga goal for disaster. Yes, sige. Mr. John Diaz, sir, salamat kayo sir sa information gid nahatag mo diri sa Action Radio Bacolod kag mayong gabi. Okay, mayong gabi. Salamat gid Action Marlon. Action Firing Line. Importante ito ha. Importante nga may baluan sang mga residente dira sa Banwa sang La Castellana kung ano ang preparasyon nga ginahimo subong sang lokal nga gobyerno. Amo na no basta gani mayara sang mando na nga magbiya, hindi na magpakatig pa, no? Pero wala pa naman so far sang indikasyon nga pasakaan ang alert level sang bulkan kanlaon. Ara gyapon sa alert level 1 kay nagligad to sa ganistorya naton si PDMPD head Zephyr Gerhardt Kaelian. Pati kayo doon lamang ang ginatawag nga pag-evacuate evacuation kung ara na sa alert level 3 ang sitwasyon sa bulkan. Action Firing Line. Firing Line. Amo nang white tagi na pangayo gid nga senaryo. Ha? Kabayon ta hindi maglala ang sitwasyon dira sa bulkan kanlaon. Ang pagpangamuyo gid isa sang aton siri nga hindi gid pagkalipatan kay pagpangamuyo gapati kuya isa ini sang yabi isa ini sang panamingta para nga ining mga trahedya kalamidad malikawan kag hindi matabo sa aton sa nasyon. Action Firing Line. Alas 8:42 Action Radio Philippine Standard Time sa luwan ko balita halin sa Bacolod City Hall. Unay doon ko na lang ang balita halin sa Bacolod City Hall mga ka-action sa NGC. Man may isa kasi ba ng isip-isip naton may isa kasi ba na ang nga nagpungko ang bag-ong alkalde nga si Mayor Albi Benitez. Adlaw-adlaw may mga development nga ginpalayag mga ka-action. Sa mga adlaw may ara sang ikalimang executive order EO nga gin-issue mga ka-action. Agod ang executive order nga ni parang itugyan sa CDRRMO nga pamanuan ang kampanya kontra COVID-19. Action Firing Line. Ang katuyuan way man sa iban kundi mapadayon ang ginahimo sang lokal nga gobyerno sa Bacolod sa mga plano kag programa agod ang COVID-19. Dalayon nga mapapas na, no? Ining plano ang plano i-preparar no sa idalom sang Benitez administration na mga ka-action. Action Firing
Firing line. Firing line. Ang plano sini ipreparar ang midway facility sa Alihis kaga evacuation center. Sa Vista Alegre agud himuon nga quarantine centers. Di man ni pwede nga untatan taning kampanya ni kay araga po ng COVID-19. Sabay naman sa mga eskwelahan, nga sadto ginusar nga isolation kag quarantine facilities. Sabong ginpasira na kamanti may ara kita sa natalan nga pag balik sang face-to-face nga klase mo. Te kun sa una nga tion sang Leonardia Administration, may ara nga Emergency Operation Center. Subong sa Benitez Administration, ang tanan nga obra sang EOC, gintugyan na sa CDRRMO. Action. Firing line. Firing line. Kag isa pagid kabalita sa Bacolod City Hall, ang vaccination drive sa mga mall kag barangay nagapadayon inibisan pa nga kulang sa personnel suno sa pamuno sang CDRRMO. Action. Firing line. Firing line. Ibalontang detalye sa nga balita sa halin kay Action Art Tayhopon sa Bacolod City Hall kay iulayhon ta na lang no antes sa kato sa nga dugang nga mga commercials mga ka-action. Action. Firing line. Las 8:45 Action Radio Philippine Standard Time iban nga balita karon di ta manabutan. May ara sang information nga nagasulod diri sa aton may kantara sa talakay tabala nga noodles product noodles ni nga produkto gani no may mga nagasunulod di no nga information porti pabosan tani kay importante nga malabot ta gini ang pila ka mga opisyal ta sang ahensya nga may ara sang obligasyon sa pagtutok sang sininga balita. Action. Firing line. Firing line. 46 minutos na kaliga sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. I-check ta ng balita halin sa Bacolod City Hall, halin sa NGC man kay na man sa mga adlaw Webes mo ang regular nga press conference ni Mayor Albi Benitez kasang grupo niya ara sa Webes kag Lunes. Action. Radio City Hall report. City Hall nga balita with Action Art tayo pa. Action Art ng gabi, please kabin. Action Marlon, why pa ba nag-start ang kag napagwa ang EO sa alkalde? Actually, may mga preparasyon kag tikang na yang ginhimo ang pamunuan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office o kon CDRRMO matapos nga sige-sige no ang ila sila nga ginahimo na mga preparasyon angot iyang sa COVID-19 nga problema gyapon na ginaatubang sa syudad. Now, although sila nga agad din na pagwa ang final nga EO sang alkalde, pero nagligad pang Hulyo 5 ini siya na permahan ni Mayor Albi Benitez. Now, sunod diri sa duha ka ina actually nagpatawag sa press conference si Attorney Bong Bilag na mong nagaserve nga spokesperson ni Mayor Benitez kag si Dr. Ana Maria Laarni Pornan. Now, dito nila gintas na Action Marlon ang pila ka mga gusto kag luyag rabo sa alkalde sa idalom sa mga EO sa diin una diri ang tanan nga trabaho sa Emergency Operation Center o kon EOC nga sabto naging tukod sa last administration in tugyan na ini tanan sa idalom sang CDRRMO nga mga trabaho. Meaning, di sila na lang talagang bahala sa pagdumala kung COVID response ang paghahambalan. As a matter of fact, sunod rin kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, nagigan pa yung galing preparada nila no, ang midway facility. Kung naging siraduhan na ninagigan, kagang dito man sa bahin sa evacuation center sa may area sa Vista Alegre. Now, ini karon ang preparada nila in case may araw sa nga sila ka mga special case nga needed i-isolate o kung i-quarantine dito sa lugar. Kay subong, ang tanan nga mga positive cases sa Bacolod City, actually, waay na ginadala sa quarantine na facilities because ang tanan nga mga eskwelahan na ginausar sa to, ang
para sa pagbukas ng face-to-face classes. So sunod diri sa kay Purnan, preparado na niya do ang duha ka mga facilities. Amo ini ang Midway dira sa Barangay Alihis kanatong evacuation center yung convert nga pwede magamit bilang isolation o kon quarantine facilities. Yari lang porsyon sa parayag ni Dr. Ana Maria Laarni Purnan. For the moment, since the DepEd is planning to do face-to-face, yun namon ang duwa ka facility, the Vesta Alegre evacuation center and the Midway. Amo na siya namon gina-prepare. Aton nga facility sa ETCS close na namon. So home quarantine na itanan. Except for special cases, that's why we're going to open Midway. Ason Marlon, ang sa bahin naman sa vaccination drive bala nga ginahimo sa city. Actually, why na pauntat ina? No, although subong puwerte gid kakulang, why gid actually sang personnel o kon mga medical personnel na magabulig sa city para iya sa pagpatigayon sa vaccination drive. Kaysa una may mga ginhayat dito nga mga medical workers mo nga nagabulig para sa among activities. Subong actually ang nagabulig lang sa city kay duwa ka mga mall actually ang ginagamit gihapon. SM kag Ayala alas 10 sang aga tugtog alas 4 sang hapon kag ang City Health Office ginadrang vaccination drive from 1 o'clock in the afternoon until 4 p.m. So magluwas sina sa mga tatlo ka mga lugar. May mga barangay man nga nagabulig sang ila separado man nga vaccination drive nga mo ang Alangilan, Alihis, Bata, Panago, Estefania, Granada, Handumanan, Mandalagan, Sumag, Singkang, kag Tagob. Pero ang mga boxes, atong dumduman mo mga boxing una ginagamit sa city, initanan ang papahuway man katiway sang masakay ng mga vaccinators mo. Doon na sila anay no, sa kilid sa government center kung ginbutang na lugar ni nga dito temporaryo ginapahamtang. So ang panawagan rin ni Dr. Punan sa publiko sa Bacolod nun nga luyag mag-avail sang tanan nga doses sa vaccine halin sa first dose, second dose, kag booster shots, pwede ka mo kakadto iya sa mga ginlawag na ton nga mga areas. Ari portion lang balikan naton si Dr. Ana Maria Lagupunan. Sa mall vaccination, may ara pakitag but it is manned by the we still have full vaccination against COVID-19. So namin may first dose, second dose, first booster, second booster. And pediatrics will have a first booster. Abala na ngayon sa Marlon, ang portion sa palayag ni Dr. Punan, ang tagpamuno sa CDRRMO. Dahil sa karon ang City Government of Bacolod, on focus sila iyagyapon sa magpangita dugang sa mga personnel paagi sa administrasyon na Mayor Alvin Benitez, nga singuna lang dira sa may CDRRMO, ang mga job order kagaling nga nakay nga nagatrabaho simuna sobra isa ka gatos. Subong ang nabilin dira puro permanent kag mga technically speaking ining mga permanente nga mga employees anom lang sila ang nabilin regular employees. Kaya bakon mo nga sa kabilugan siguro nga suprasin mga 130 subong oro ba suprasin 230 130 nga pala kay na anom na lang sila nabilin. Amo na ang kakulang gid. Kag in fact bisan ang ila flood control program amo pa na karon ang asikaso nila although nga mayara na sang in-hire subong no siling niya ang city nga nagabulig sa planning operation sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon at tayhukon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat Akson at hingagawon ko niyo kay may balita mga ka-aksyon kunigin mo no ko bagulang nga posible may eleksyon nga matabo sa bahin sang LMP, PCL, ACE. Ining ACE ni mga ka-aksyon, Association of Chief Executives, grupo ini sa mga alkalde diri sa Negros Occidental. Na may ara sang patigayon sila sang nga pagtililipon. Kag may ara sila sang giniliher na bag-o nga presidente sang ACE, Chief Executives. Ti ang sadto nagaserbe bilang presidente ni si Victoria City Mayor
Francis Frederick Palangka. Titapos naman termino ni Palangka. Ang report mga kakson nga sumunod sa atonde, na pilian bilang bag-ong presidente si Victorias City Mayor Javi Benitez. Action! Firing line! Firing line! Kita nato nagtelefon no, isa ang mga alkalde sa Negros Occidental. Check tanay, no, si Cadiz City Mayor Salvador Escalante, isa sa mga nagtambong sa sading nga kahiwatan. Mayor, mayong gabi sa Action Marlon. Yes, Action Marlon, may gabi, kag may gabi sa atong taga-Plamate. Yes, ginhingagaw ta ka Mayor kay nakita ko ding imo sa nga picture ho, gayuhom ka diho. may ara sang may ara sang meeting agin patigayon ka mo. Kag nag-ilihir ka mo Mayor sang bag-o nga mga opisyal sang Association of Chief Executives. Yes, correct. That's true. No? Association of Chief Executives, yes. Oo. Kag pwede mo Mayor mapabalo sa publiko kung kada sino ang napilian. Well, ang napilian naton, ang ace president before was Juan-Tan Palangka. Okay. And he is replaced now by Mayor Javi Benitez. No, ang vice president is still the same. Mayor Nico Yulo of the City of Bago. Okay. And ang SecGen is yours truly. Kasi Mayor Mark is no longer with us, no? So, ako rin buro sila, no? SecGen. Okay, then treasurer is the same, Mayor Gelson Tubilara. Okay. Then PIO is Marklin de la Cruz. Okay. So kompleto kamo Mayor nga nagtambong, tarang-tarang nga Mayor aran. Actually 17 kami ang nagtambong, and I think na tatlo lang, duwa ang nagtawag lang sa atin. Okay. Anong proseso sa pag-elihir nyo ni Mayor? Buto-butuhan man isa? Yes, actually, the usual nomination, big close nomination. So, bakit wala man siyang nag-signify sa intention na naglagan except kay Javi Benitez. Okay. Ano po si Javi Benitez? Why sa kontra? Yes, ano po man si Nico. Okay. I was likewise no, kay before na voting sa gulat kini koron gilistoryahan na naman lang. And so muna siyang nagawa ng resulta. Today lang ni Mayor. So mga adlaw naging hiwat ng... Okay na. We met 4 p.m. Okay. Sa Acacia Hotel. Okay. So nahambalan kung ano ang unang plano sang Sineng A sa idalom sang pagdumala na ni Javi Benitez? As first official function ni Mayor Javi is to call for a request the governor na mag-swear in kami sa iya. Okay. Elected officials na ma-swear in kami sa iya, sa Ikegov. Then from there, we will meet again kung anong next course of action. May schedule na ni Mayor kung saan ako masumpa kagob? Wala pa kay ma-request na kung saan available si governor. Okay. Sige. Klaron ta lang, Mayor, ining ACE nga grupo ni, gintukod niya diri lang sa lokal. Negros na yung Occidental niya. Yes. Wala na si iba na Pilipinas, na probinsya. Yes. Pero ang LMP, ma-elect pa na sila. LMP is League of Municipalities of the Philippines. So, may elect na sila for Negros province. Correct. Kaya ang LMP, ano pa ibang nga grupo da LMP, PCL, PCL. Yes. Aran na sa Mayor sa ginatawag nga ULAP, no? Union of Local Authorities of the Philippines. Ining ACE niya diri sa lokalan ni. Yeah, correct. Ano gani nga tuig Mayor, di ko maduruman mo nga nag-start ini tukod ninyo ining ACE diri sa Negros? Kumaduruman mo lang. During the governorship ni Governor Joseph Marañon. Okay. That was the first time na nagtukod sa ACE, Association of Chief Executives. Sige. Mayor, salamat gida. Thank you sa information. Labot ka da hingagaw kay isa man ka dako man katalupang doon nga balita. Mayor, mayong gabi. Thank you. Thank you, mayong gabi. Salamat kid. Action firing line. Ang ACE may bag-o ng presidente. Tiway man kontra, sinaway man kontra kay Javi man. Maenkwentro ka kay Benitez.
Javi Benitez, bagong presidente sang Association of Chief Executives, ACE. Dari lang na Negros Occidental nga initiative lang ni sometime ni the late Governor Joseph Marañon. No? Kinabugusan isang tanan man nga mga alkalde sa Negros Occidental, Banwa man o konsyudad. Action firing line. Wala tong tare kay ma-take off, masumpa sila sa kay Governor Bong Lacson, way pamabalaan kung san o kag ano ang available nga petsa sa aton sa gobernador. 59 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluan sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan. Marlon Hedovaya, thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.